mo, live ikaw diri sa Action Radio Bacolod. Sir Jan, mayong Yes sir, hello sir, good afternoon. Si Jan Diaz, Action Radio Bacolod. Kamusta na sir? salamat, Sir Jan. Sa imo sa radio. Yes sir, medyo... Sa tanong na pagkalakati sa ating programa, sa bilog na kayo sa ko si Eric Bindor, Secretary General. Sir Jan, mag-respond kayo. Sir, medyo plus start ko na kami medyo choppy atong yung signal base kanugon aton nga pag-istoryahanay sir no. Change na ko siguro lugar sir base makagiyo kada gamay no. Pero sir, Eric nagtawag ko ba? I'd like to ask sir ano so far ang update diri miara kita development sining application deadlines ang application sa franchise consolidation sir? Hello sir. Ang amo na lang pagkakadisan nga nagpasok sa PTRO sa NTR. Sir, medyo wait lang gid sir no. Medyo choppy gid ang aton nga signal sir. We'll call again no Sir Eric Bendoy no. Mga ka-action. Kuan sa liwat sang statement regarding siguro undok lang guro nga logo to Charles ang ibutang tanong. Ondok na logo, ngitay lang ondok na logo. Balikan nato liwat mga ka-action Sir Eric Bendoy is saying nga daw ara sila maka-action sa last and final option or chances daw mo tong atod nga nakuha nga gista sa ginpagpayag because they're waiting for the result sa ginfile no sang Makabayan Black. Sir Eric, ano to luwat sir? Ang ginaasahan naton subong sa Undok Piston kagupod sang Bakod Manibila sa diri sa siyudad sa Bacolod, ang ginaasahan naton ang PRO nga ginpasar sang Makabayan Black sa nasyonal kagupod ang Piston Nasyonal kag Manibila Nasyonal man. Kani amon ginapaabot nga magwa na para makaginagulo ginawa man ang mga driver kag operator diri sa siyudad sa Bacolod. Kani sabay pa nga tulupangdan sang gobyerno kag labi na gid kay BBM para mapadayon pa namon ang amon pangabuhi pagi sa pagbiyahe sa amon nga mga tradisyonal nga jeep. So buot silingon sir, ang inyo subong nga ginalantaw pinakaulihi nga resort or pinakaulihi nga tsansa kung ano mang desisyon sang Korte Suprema. Other than that, wala na kamo sir may ginalantaw pa nga posible among makabulig diri sa inyo nga problema. Amo gid na sir, kag naupdan man amon ang ina nga PRO sa pag action protesta diri sa siyudad sang Bacolod. Gani magahiwat kami sa aksyon protesta sa December 29 para ipakita namon ang pagsuporta sa Makabayan kag sa Piston Nasyonal kag sa Manubila. Sir yan, amo na ang ginapaabot pa gid namon kabay pa nga istinan pa kami pagi sa kay kani magpagwa man sang order sa executive order si Presidente Bongbong Marcos Jr. para hindi man kami mahulaan sa among pagpangabuhi pagi sa among pagbiyahe kay damo-damo gid ang mahulaan sang ini nga programa. So sir, December 29 may action protesta kamo nga pagahimuon in relation sa sining concern. Ano ni sir nga activity anong inyo pag-obrahon sir para lamang palambot inyo nga concern sa gobyerno? Ang amon nga himuon protest rally sir sa Sir Jan, protest rally kami sa magasugod kami sa Rizal Elementary og Marcha 2 PM iyog sa Public Plaza balik sa San Juan pakadto sa Ipuji kagdra namon ipanawagan ang tanan nga hinaing sa mga driver kag operator kag pamatukan gid kag pamatukan ang PUB modernization kag ang franchise consolidation nga nagambal na nagpagwa na si Presidente Bongbong Marcos nga hasta na lang sa December 31 ang mga traditional nga jeep. So sir, sa sining nga rally, sa sining nga hublag protesta, pilayan ang magaupod sin o na sir ang magaupod sa inyo nga ginalauman naton? Halos tanan nga mga driver kag operator. Upod na ang mga commuters diri sa siyudad sang Bacolod kag ang amon nga mga pamilya. Magaupod man sina sir para ipakita namon kay Presidente BBM para ipanawagan siya nga hindi pagprodukan ang amon nga prangkisa kag ibalik
sa 5 ka tuig ang validity sa amon nga franchise. Sir, magsiling kitang upo ng inyong pamilya, upo ng mga operators, pilayan siya ang number. Are we expecting nilibo? Nilibo? Libo mga bas kung makakuan kami mga sobra mga libo gid guro sir. Manilibo nga mga pumuluyo upod na tanan nga mga butang naton mga 2,000 ka ano siguro ang amon nga makita gid. Oo. Ay nang isang nagligad nakita namon nga daw sobra pa milibo man ka tawo ang amon nakita sang nagligad nga December 22. Ang Okay. Sir, hindi ni maapektuhan ang biyahe ita, sir? hindi na ya transport strike. Oo. Bali maguntat biyahe lang kami ang mga driver 2 PM pakadtos mga 2 ka oras sir. 2 PM to 4. Oo. Wala ta untat biyahe ang magaupod ang iban magabiyahe man lang. Ang iban nga amon niya nga grupo sang Undok Piston kag Manibila Bacolod magauntat biyahe po 2 PM to 4. Okay. To 4 PM. So technically, sir, bot silingon, mauntat ka mo yung anay biyahe for 2 lang ka oras para lang anay sa rally. After matapos ng programa, mabalik naman liwat sa biyahe ang iban nga mga kaupod ninyo. Yes sir, John. Yes. Oo. So sa sining nga rally, ano gid ang pinakapunto? Amo to nga gusto naton ipanawagan amo sinabi. Ano pa gid ang punto so nga ginaupod naton o kung iupdon ninyo ang inyong pamilya kag ining mga driver gid mismo sir nga sila na gid subong maupod sa pagpatigayon sining hublag protesta? Para ipakita sa mga driver kag operator upod ang ila pamilya nga nilibo ka mga driver kag nilibo ka mga operator kag milyon nga commuters kag pamilya ang maepektuhan sa sini nga programa sir kung dayonon gid ni Presidente Bongbong Marcos Sr. ang ilang nga deadline sa December 31. Sa alibla sir pamangkot ko no. Nagalaom pa man kamo o kung nagasalig pa man kamo sir nga ibawion o kung palawigon ni PBBM ang deadline sang ini nga franchise application? Wala kami galaom nga amo man pero ginapangabay namon kag updan sang aksyon protesta. Basi pa lang makita niya ang kadamuon sang nagapamalabag kag nagaprotesta sang upod sang commuters kag driver kag operator. Amo na kadamo pagali ang nagpamalabag. Amo na kadamo ang magutuman kag madulaan sang pangabuhian. Aksyon diyan. Oo, sir, another pagid, no? Very critical question pagid. Sir, sa sitwasyon subong pila na lang kaadlaw na bilin before the deadline. Do wala pagid sang makita binaton nga gamay nga kasanag nga posible ipalawigon sang gobyerno nasyonal. Kay do ano pagid sila desidido gid sila nga dra lang asta. Ang ginaulat nato ng Korte Suprema kag kanurbasi may gulpi lang nga magic nga matabo. Subong sir, may hope pagid sa inyo so gihapon nga ang sa ulihi masiling bila naton nga at the end of the day no sa ulihi sir ara gyapon sa inyo ang mangin pabor ini ang inyo ginaubrang mga kausa mangin pabor sa gyapon sa hanay sa transportasyon. Ang aksyon diyan ang hanay sang United Driver Operator Center upod sang Bacod Manobila wala nagadulog kag wala nagauntat protesta para mahatagan pagid sang extension sini nga franchise consolidation kag amon sa gihapon ibato ang amon nga tawhanong kinamatarong para mapadayon ang amon pagpangabuhi upod sang amon pamilya para tugangan pagid sa extension. Amon ang ginapangayon ng extension para sa amon mga pamilya, para sa mga traditional jeepney na ibalik sang 5 ka tuig ang amon pransisa. You know sir, kabalo ka sir, ang issue ni subong hindi ni parte sa inyo kag sa modernized jeepney. Ang issue ni subong sa inyo lang gid sir mong no. Amo naguro nga makita naton bisan kan isa sa Facebook sa online, damo sir nagakampanya nga no to PUV phase out. Anong aton mensahe sir sa mga commuters, mga pasahero, sa publiko nga abla dapat nila updan ang inyong ginapakigbato nga kausa sa karon sir? Akon gina ang hanay sa United Driver Operator Center upod sa Bacod Manobila nagapangabay sa tanan nga mga driver kag operator, commuters upod na ang amon nga mga pamilyas na nga mag-isa kita kag ipakita naton panghanay sa tanan nga nagapamatok sa nga programa
PUB modernization program. Kani og buylugan ta mag-isa ang tanan nga mga pumuluyo sa siyudad sang Bacolod, bilog o sa bilog nga Pilipinas para mahangpan man sang aton nga presidente nga hindi niya kaya mapauntat biyahe ang mga driver kay madamo-damo kita nga mahulan kag madulaan sang palangabuyan. Sabay pa nga matulupangdan ina kag maupdan naton ang tanan. Action yan. Sige, Sir Eric Bendoy, thank you so much gid sa time kag sa input sa Ginshare mo diri. So may activity ka mo December 29 after sina sir do wala pa man na plano nga iban? Matapos sina action yan may istoryahan pa na sa tanan nga mga grupo sang transport sector. Pupod sang Bacod, Manubila, sa United Driver Operator Center o Kunundok para pagid ano pa ang tanan iban nga mga plano sina masunod pa nga tuig. Oo, sige. Sir Eric, thank you so much. Salin diri sa Action Radio, mayong hapon gid. Kag maayong hapon sa Action Radio kag sa imo Action diyan. Maraming gid nga salamat. Okay, sir. Action Reports, Afternoon Edition. Sir Eric Bendoy, ang Secretary General sang Undok, mga ka-aksyon. Though pila na lang kadlaw na bilin,